Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcast. Probinsya kag nasyon. Action Reports. Second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports. Second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes sa 15 na bulan sang Oktobre tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga atong talakayon para karon nga aga. Broadcast media amo kunong nagapanguna nga mahimo agyan sang mga plataporma de gobyerno sang mga politiko. Nahusto man? Parsyal nga hustisya ang naangkon sang pamilya Nanday Libor leader Rolando Ulalia kag trade union organizer nga si Leonor Alayay, bao 35 katuig man ba, kag matagaan parsyal nga hustisya. Liwat naman joke-joke lang ang palayag sa presidente nga injeksyonan, bakunahan, samtang nagakatulog ang hindi magpabakuna. Kung sa bagay, amo lagi man kung kaysati primilang talahog, bisan importante nga bagay ang ginatalakay, lahog-lahog lang. Ining aton mga balita kag isyu idulong sa aton sang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. Ang survey sang Pulse Asia SWS nagapakita bala nga ang medium sa mga politiko nga agyan nila bangod kay hindi na pwedeng hand-to-hand combat, hindi na pwede ang house-to-house, hindi na pwedeng paghiwat sang kon mga meeting di avanse. Basi posible mantugutan sang Comelec ka. Amo na nga ang pinakapatok kaagyan nila, amo ang katapo sang media. Ti ang campaign period, Pebrero 8 tubtob Mayo 7. Ti bangod sini, daw nabudlayan ang iban nga mga politiko niya ni, kabudlay kampanya, kay ginadilian kita, bangod sang pandemya. So ang survey, nagwa,
nga ang pinakapatok nga agyan sang mga politiko sang ila plataporma di gobyerno amo ang broadcast media, telebisyon, radyo, pamantalaan ang hindi lang mapunggan kag daw ginagamit bisan binastos nga tinaga amo ang sa social media. Tigaling, siling sa pila naton ka mga kauturan, daw dihado ang pila ka mga pulupigado nga mga politika, kung hindi o kung politiko, nga hindi sila kabakal iya, sang makatukos, abi sige na sukot sa telebisyon, radyo, kag iban pa. Pero dipindi na, ang radyo iya gatag man, sang tsimpo, libre para sa mga politiko. Hindi man pwedeng ilibre mo. Kaya ang radyo, telebisyon, negosyo ini. So, buligan ko ang imo kandidatura, bayran mo ang waragwagan ko. Hindi man na pwede katulad sa iban nga mga produkto nga gina-advertise sa radyo. Gusto mo magwapo ka magwapa, bakal ka muni nga produkto. Ti palayag sa radyo, in cambio, of course, bayad ka. Give and take mo lang na. Palayag kong imo sini plataforma, bayran mo ang waragwaga. Depende sa i-plastar sang Comelec kung pila ka mga minutos ang pwede nga ipalayag sa radyo kag telebisyon. Pwede agyan na mo. Amo giman kinanglanon nila subong radyo kag telebisyon. O galing, ang masakit-sakit lang kay ginaabusuhan sa social media. Gagwa ang mga binastos, gagwa ang mga personal, ini mga tinaga nga hindi dapat gamiton. Amo na nga mas temprano kung tani, may-ari ini, nga magatap na sini, kag maghatag sini sang aksyon, batok sining pagpalayag sa mga tinaga nga hindi na mo sa social media. Ang social media mapuslan, ang mga cellphone mapuslan sa husto nga paggamit. Pero, makahalalit kon ang nagagamit binastos personal kag nagagamit sa mga tinaga nga dapat hindi pagamiton. Kay ang gamay nga bata nagalantaw kag kabalo sini magamit sa mga social media. Tiyamak mo na nga magtinaga kay mo nga binastos basahon sang kabataan daw hindi amo. So, dapat tagaan naton ini sa nagakaygo nga pagtamod. Kay mintras nagailapit ang eleksyon, nagaamat-amat init ang isyo, kag ang social media ginagamit pangpaguba kag paggamit sang mga binastos nga tinaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik kami pagkatapos. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod.
Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espulgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga Philippine Standard Time, las 6:44 na ang masunod nga isyo idulong sa aton sang Santon Plus Erba nga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Kadumdum kamo sang labor leader nga si Rolando Olalia kag ang trade union organizer nga si Leonor Alayay nga hindi sila pinamatay. Purti ni ang nagyan nila. Ang ilalawas gin-torture. So daw hindi na makilala kung kaday sino ini sila. Nasapwa na lang dito sa Antipolo, Rizal. Remember, sa tong Nobyembre 13, 1986, brutal to nga pagpatay mo. Ang mata ni Ulalyagin Loketo, pagkatapos ang iyababa, gindaskan pa sa mga pamantalaan. Grabe ato nga pagpatay.
Porte ang investigasyon, porteng pamiripis ang militar, nga wala sila sang kahimuan. Sus nagligad, 35 katuigid man. Daw matagaan, parsya lang, nga ustisya ang pamilya. Nga, ang Antipolo City Regional Trial Court nagtudlo kag nagpamatbat sa 3 kaanay mga soldado nga amo ang responsable sang pagpamatay, pagtorture sini sa kay Eulalia kag kay Alayay. Sino ang ginpamatbatan sa kasong murder si anay Sergeant Fernando Casanova, Dinis Habatan kag Desiderio Perez, ginpamatbatan mabilanggo tubtob kabatayon ni RTC Judge Marie Claire Victoria Mabuta Surdan kag nagmando nga bayran sang 1.2 milyones nga damage kag subong man ang pamilya ni Eulalia kag kay Alayay daw 900 mil ang hatag sa pamilya. Porte, ang 3 ini kabalo kamo, miyembro ini sang Reform the Armed Forces Movement. Kag isa gani ka prominente mo nga personalidad ang ginlakip sa gintudlo sa investigasyon pero subong ara gyapon nagapangalagad sa gobyerno. Kag siya ang pagid ka mga RAM member ang gintudlo nga among responsable sa pagpamatay galing at large nagpalalagyo iban kundi na niya nagkalakad to. Mapati kamo kag sa hindi gin-implikar pa ang isa ka commanding officer sa Tungachimpo, si Colonel Gregorio Honasan sa among murder. Apang wala pa mapamatudan. Tubtub niyan, ambot ko silingon, partial pa lang ini. Kag posible sa maabot pagid nga tinuig, kung 35 katuig nagligad, kag mapamatbatan, basit pag-abot pagid sang another 35 pagid katuig, kag mapamatbatan ang sa likod sining makasiligni nga krimen. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho kasubusan. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagmutla
sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kagaya na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa aton, sang life si pinakabago nga bite Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:55, isabit ko lang kadaliwa. Ling ni Presidente Rodrigo Duterte, joke lang nga. Dom-dom ka mo, nagligad to nga inadlaw, siling niya ang hindi magpabakuna sa kaon sa balay kakatulog, kagtuslukan bakuna. Di damo reaksyon. Siling sa Malacanang, joke lang na sang presidente. Talin suna mo gimana nanad naman kita. Nga anong ihambal ya subong, kudo masakit-sakit pagkaga, bawion niya joke lang. Amo na nga hasta subong, hindi magpati ang kadaman, nga hindi siya magpapili. Tigulpi lang abi, masiling siya nga India, joke lang to yang hindi magpapili. Mapapili kuya, substitution vice presidente, buslan ko sigo. Hindi man mo mabasol, kaya joke lang mo. Amo ning diferensya sa aton panggobyerno, hindi nilahog-lahog ng mga bagay, i-joke-joke mo lang. Di mabudlay, amo na nga tao di magpati, pag siling hindi magdalagan mga Duterte niya, joke-joke lang na, posible pa nga mapapili na sila pagkatapos ang substitution sa Nobyembre 15. Hindi ni mayob lang inahimo ni Presidente Rodrigo Duterte mo. Kada bes nga mo nang himuon mo, pila kadlaw hindi ka na pagpatihan sang tao.
Bisan tuod na ginahambal mo niyam. Joke lang na. Bisan importante nga mga bagay na ang ginhambal mo nga dapat tumanon, ang tao di magpati. Nya pati ka man nga joke lang na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 56. Mabalik kami pagkatapos ini. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Action Radio. Pagdayon Action Radio. Life Extension, Vitamin D3.